Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sunod yung Philippine Standard Time, La City Jess. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City on sila. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinaryo na kita sang panahon, medyo mainit-init subong, ano? Pero may portion man nga man yun ulan-ulan siya. Sir Dave Cohao, good evening. Yes, Sir Bry. Mayong gabi man mo, Sir Bry, kag sa tanan tagpalamati sa sinisasyon. Yaring atong lakat sang panahon, Febrero 5, tuig 2021. Tail end sang frontal system, ang padayon niya nag-aapekto sa eastern nga bahin sang southern Luzon. Sabtang northeast monsoon naman, nag-aapekto sa ibang nga bahin man sang Luzon. Bicol Region, Quezon, Rizal, Marinduque, Romblon, kag Oriental Mindoro, makaagom sa magal-umo na kalangitan, kag ginipugupdan sang laptang pagtupa sang ulan, tuga sang tail end sang frontal system. Cagayan, Isabela, Quirino, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao kag Aurora naman ang nag-apekto or magal-umon ang nag-apekto subong or magal-umon na kalangitan ang nag-apekto tuga sang northeast monsoon. Ang iba naman nga bahin sa pungsod Pilipinas maka-eksperyensya sa kasarangan tubtob magulugal-umon na kalangitan kag ginipugapdan sa ngaligwin nga pagtupa sang ulan. Negros Occidental, gitna siyudad sang Bacolod, makaaguman sang kasarangan tubtob magulugal-umon na kalangitan kag ginipugapdan man sang laptang pagtupa sang ulan tuga sang northeast monsoon. Sarangan tubtob may pagmulumadlos ng huyop sang hangin nagikan sa nasidlangan tubtob namin na nasidlangan naga-impluwensya sa kabugusan sang probinsya. Ang karagatan sang probinsya mangin kasarangan tubtob mabalod. Sir Bry. Aha, matulot tawhay Sir Dave, ano? Yes, Sir Bry. Aha, sige Sir Dave, salamat. Thank you, Sir Bry. Kag may gabi si Mayang gabi, sir. Una sa balita. Una sa aksyon. Pero amo na ang pagkumpiyansa hindi dapat dapat naka-monitor gihapon sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Action Firing Line. Anyway, sa mga muyo gid kita. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang. Batok sa 2019
and coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:17 na. Subong nga adlaw Biyernes, yari na kita sa Pebrero 5, 2021. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Dindeklaraman kita sa pinaka-recently lamang results ining Nielsen Survey. Aksyon Radio Bacolod numero 1. We are number 1. Bukas na aton sa nga Facebook page mga ka-aksyon sa aksyonradiobacolod.com.ph. Sa web bisita kamo to kay maka-monitor man sa YouTube kag sa aton sining Twitter account. Aksyon Firing Line. Sa mga texters naton yaring numero 0963-757-0874. Kag sa aton sining mga viewers na naman mga ka-aksyon kadto lang sa comment section no kaya tagan tagada karon hostisya ang inyo sining mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na Top Last Driving Takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalina-gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Nangin viral nga issue karon ining nagluntad nga pagpaparada sang kapulisan sa mga violators sang health protocol dira sa syudad sang Silay matapos iya nga nakuhaan sang video kag post sa social media. Ini balang mga nagbayular maka-aksyon sa health protocol sa din nga palakat sila dira sa kalye pagkatapos pa hands forward bla ang duha ka kamot ara sa una. And according to Police Major Role Pontevilla, ang hepe sang Silay PNP, inaagod nga ma-observe nila while nagalakat ang ginatawag iya nga physical distancing. Aksyon Firing Line. Di kadamo sang hindi nanamian kay suno sila daw ka inhuman sang natabo bangod nga kadamo patawo daw ginhimo nga mga zombies iya ining nasambit nga mga violators mga ka-aksyon. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita, baw halong-halong gid puwerte nga aksidente kaina didto sa Banwa sang Kawayan. Bangod ining isa ka babae ho, ang iya siring nga batie so dinunot gid kag nagdislocate gid iya ang iya siring nga tiil matapos lasakan sang pangulihing nga guma sang truck sang tubo. Aksyon Firing Line.
Kay tatlo ni sila nga nagasakay sa motorsiklo. Action El Rey, paki-play grid sa mga litrato, no? Tatlo ni sila nagasakay sa motorsiklo, isa ka 17 anyos nga muning naga-drive gid iya sa motor, tapos ang angkas nga isa Iloy, ang ikatatlo nga sakay pagid ikaduha abi nga angkas amuning babayi, mga kaaksyon, samtang naga-drive iya sa motorsiklo na man imo nga dimalas iya nga tumabok ang ido. Pagtabok sang ido, dinalasa sang motor. Patay ang ido, nagtambling ang motor. Puwerte man nga dimala sa babae, kay ini siya tumabog. Kag dito tumabok sa piyak nga dalan, nga nagapadulong iya ang truck. Bauti linasak, gid ang tilya. Action firing line. Di buenas pagid man siya kay tiil ang linasak niya, no? Hindi ang bilog niya nga lawas, kita ni maglinupok. Kid puwerte kadako nga truck da, no? Amo ning naglasak sa iya, may pa na unod dati ano bala ka bugat sakit gani nga malapakan ka lang sang ido. Action firing line. Tingya sini nga baties makaksyon do tuo bala ini mo baw sa pagkasakit-sakit aragoy kay nga ang baties niya sini nagpililo gini, no? Dugmok gining iya sini nga bukog sa baties mga kaksyon. Action firing line. Ti ang driver minor de edad wala lisensya. Tatlo sila wala sa mga helmet mga kaksyon. Dito ini nagluntad sa Banwa sang Kawayan. Action firing line. Sige, enough na action El Rey. Salamat gida. Sa iban nga balita mga kaksyon sa aton sili nga pagpangalagad si Bacolod City Police Office Director Police Colonel Manuel Placido nagapanawagan sa mga pamilya sadtong mga nagkalamatay nagligan nga Miyerkules sa pagpangluthang nga magkooperar sa kapulisan para mahatagan sa hustisya ang ila sini kamatayon. Action firing line. And amo na kabay pa kay report ni Action Eric sa nagliga datong ginpatay sa barangay 32 diho. Hindi na gusto pa sang asawa nga magpa-autopsy pa ang bangkay sang biktima. So isa na nga nagapakita nga wala sang kooperasyon. Action firing line. Pero hindi mo man mabasol ang pamilya kiti hindi sila mo right na nila nga magpamalibad mga kaksyon tiga panawagan si Placido nga kuntani magkooperar para ma-serve ang justice sa kamatayon sa mga biktima. Action firing line. Ang ibang nga balita sa Bacolod mga kaksyon may connection sini kundi kagabi report na Action Eric Magbanwa ang pagpatay tubla sa kay Angela Montalvo nga una nga senaryo hold up kung sinulod tong salakyan nila sang kagahon sa may medical plaza diri sa may shopping, no? Na? Tapos dinala pa ni sila dito sa may Oroland sa Circumferential Road dito ni sila na Sapuan. Kung una nga senaryo to hold up kay may mga items nga ginpanguha. Ikaduha naman nga ginatutukan sang pulis amo ang love triangle mga kaksyon. Action firing line. Pero subong nga gabi, may ara sang panibag-o na naman nga ginatutukan nga investigasyon ang kapulisan sang Police Station number 8 kung ano ini. Baw, medyo balantayan ini nga investigation. Action firing line. Kag kon ini mangin matuod, ano gid bala ang motibo siring nasambit iyang persona kon ini nga investigation nga bag-o karon sang Police Station number 8 matumbok gid nga siya ni ang may pakana sa pagluthang siri nasambit nga babae. Bantayan nyo karon kung ano ini ha. Action firing line. Sa iban nga balita diri sa Bacolod ang simultaneous kay nang exercise maka-action vaccination tinangin na successful ini kag tuman nga pagdayaw ni Bacolod City Mayor Bing Linardia sa maid-id kag plastado systematic kag maayo nga pagpatigayon sang pilot iya nga vaccination dry run dira sa Villamonte Gym sini nga hapon. Action firing line. Kag kuano no ang Bacolod subong daw nagsikat sa national issue national TV ha kay may nag-report didto parte sa mga baha-baha dis Bacolod dira sa area sang Barangay Banago kag iban pa ay nano ano ni panugod may nagahambal ni basi pamulitika ina galing kiti may baha gid man mo. Action firing line. Ulat-ulaton tanay kabalo ka sa sini nga mga binulan. May mga nagatulutamwa na diri nga mga ulo kag mga ngalan kag mga nawong nga damay ara sang plano nga mag-engkwentro sa Grupo Progreso. Action firing line. Bantayan tani mga kaaksyon sa probinsya iya nga balita sa padayon pa karon ang monitor sa San Carlos City Government sa tong gin-lockdown nga isa ka subdivision didto nga may ara sang madamo nga nagpositibo bangod nagmeeting-meeting sila. Action firing line.
Kag sa syudad sang Silay, anay alkalde nga ginfailan sang kaso gin basura sang korte. Action firing line. Isa-isahon tanay karon sa aton nga pagpangalagad ang ari pagid dako nga balita sa Bacolod do kay kundi nagligad to may isyo kita diri nga rice scam, no? Rice scam ining mga pagpanginto sa mga kauturan naton sa ilaman nga mga isig katawo kon kwarta na ang paghahambalan. Action firing line. May ginreklamo man no, naglabot gid mismo sa SECNE, no? Ining RGS nga ini nga nagapinanukot tag 1,000 tapos makabaton 3,500 kung kaisa mapaslawan. Action firing line. Ay nando nga mga kadramahan ini bikon magnegosyo kamo da abi legal manay. Hindi man pag kuwain nyo kwartang ultimo kag pigado mga tao kag kamuya manambok ng inyo sining kaugalingon. Action firing line. Oo, sige balikan tanay karon sa aton nga pagpangalagad. Action Brian Borden. Action firing line. Bang lugayawon ko na mga aksyon sa mga balita gikan sa nasyonal ang COVID-19 subong nga adlaw. May ara na sa 533,587 ang positibo, ang bag-o 1,894. Nagapabilin iyan nga aktibo among 34,255. Ang naka-recover 488,274. Ang patay, 11,058 na. Action firing line. Nalipat ko kagina, may ara gali sang happening sini nga hapon dis Bacolod, no? I-slide ko lang ni isa ka karon na lang sugiran ta kamo ano tabo sa taxi bla. Taxi driver. Action firing line. Tanay pa-report ko ka action dyan ang kumpleto pang detalye pero do ka hindi manami giman ka do ka personal abi. I-slide ko lang karon na kung ano tabo bla ano subong mo love month subong mo tinagabaling nga song gugma subong Action firing line. Babalik ko di sa national karon na ng taxi bantayan nyo na no? Sa balita sa national mga kaaksyon nga iban pagid ginhalog-halogan sa Interagency Task Force ang pagsulod sa mga foreigner diri sa aton umpisa Pebrero 16 or gitawag ining relaxed travel restrictions sa mga utod ta nga mga foreigner labi na gid kamay mga visa sila nga nadapitsahan Marso 20, 2020 nga valid pa until this moment of time mga kaaksyon. Action firing line. Paluwag-luwag ka muna kag kung sumulod di karon ang mga may mga virus na naman magsala naman ning aton sa espiritu. Action firing line. Ay sus ko tandi na lang naton paghulaton lang tamang panahon sa pagdating ng panahon ano gidyang ginadali naton. Action firing line. Kay iba nga pungsod gini subong ginhawa na nila nga ning pagpanigurado kita di mapasimple pata pigado man tayhan nga pungsod nagapinangutang na tagani kon din ta mangita kwartay bakal bakuna subong mapalaligwa-ligwa pa kita iya. Action firing line. Dali gid lang sa iban nga balita sa nasyonal Malacañang ang mga kritiko sang ni Presidente Rodrigo Duterte tinawag ni Attorney Harry Roque nga manigas kayong lahat. Baka iba na tigas yung ibig sabihin mo Attorney Roque, Sir Lorena. Ang balya Attorney Roque sa mga kritiko ni Presidente Rodrigo Duterte, manigas kayo lahat. Action firing line. Kung sa atin pa rin sa Ilonggo nga terminolohiya ko ni manig-a kamuda, no? Tiway maginayaga hambala mga kritiko ni Duterte nga magkalabuang gid sila, makakritics lang sila, enjoy naman na sila. Action firing line. Way man digin tumod ni Roque kung sino ning manigas kayo lahat. Ang ginahambal di basta maninigas kayo dyan. Baka iba yung tigas na sinasabi mo, Attorney. Action firing line. Oy, ari nga balita mga kaksyon, no? Kay si Anay, ari kaladlawan man nga balita kung makita ni kung magpapili ni liwat senador mo magdaog pa ni. Kung nagligad to nga gabing tupiko ta party nibla sa car seat nibla ining party sa kabataan pribado nga mga salakyan dapat may ara sang car seat nga ginatawag ko nagaedad sang 12 anyos panubo or 4'11 panaog ang height sang imo sini nga bata dapat may pulungkuan siya nga kaugalingon. Action firing line. Di ginareklamo ini bisan sa mga manggaranon pagid nga damo kwartada okay daw indo ka awkward do ka exarge or whatsoever kay do ga ginutok na nada kag may mga safety belt naman ang salakyan antis inagin pagwa sa kasa kompleto na rekados na dangya sini nga safety depende sa driver kon reckless driver ikaw. Action firing line. Nagtubong-tubong man ho si Anay Senador JV Ejercito bangod sining car seat nga ini nga nagtubong sa Action El Rey kay siya ang author sining car seat nga ini ho. Action firing line. So no kay Ejercito lala pagid niya.
Ari, nagligad tong tupiko ta para lang sa mga may kwarta, no? Ngati, bisan may kwarta na, medyo naga-problema pa magbakal sini, kido hindi gid ka importante. Action firing line. Luwas lang kung mag 0 to 5 years old kay mga yamanin na to niya, mga infant lang, mga kabataan nga bata, gid may ara na gid man na iya. Si Ejercito nga among principal author sining car seat nga ini, nagdugang pagid subong sa problema sa mga utod ta, hindi lang sa mga pribado nga salakyan, kundi sa mga utod naton like si Action Anbi may bata, gamay way siya salakyan, masakay lang siya sa taxi, bus o kon grab taxi, kinahanglan mo Action An, magbakal ka sang car seat kung may bata, kay nga bit-biton mo na. Action firing line. Hambal ni Senador JV Ejercito sa mga walang sasakyan dyan, pero mayroong sanggol. Action El Rey, kabi, no? Sa mga walang sasakyan dyan, pero mayroong sanggol, dapat bibili din kayo ng car seat na yan kasi kung may sanggol kayo na magbabiyahi kayo, dapat dadalhin nyo yan kasi ilalagay nyo yan sa loob ng taxi or sa grab taxi. Action firing line. JBR Sito, sir, ay alam mo ba kung ila ang presyo nito? Ang mahal nito eh. Hindi ito pinupulot lang doon sa merkado, sa bagsakan, sa Libertad. Action firing line. Imagine mo pa baklo ni mga pigado tang mga utod ta 4,000, 3,000 pesos, 4,000 nga car seat nga ini. Kiti damo panislay bata gani nga mga gagmay. Tikon maglakat ka kuno kuway kasalakyan kundi bit-biton mo ni kag kulkulon kay kung mag-grab taxi ka or mag-taxi ka, amo ning papungkuan sang bata mo o common denominator. Action firing line. Ay sus ko na ano na yung mga tao sa kalibutan dugang problema sa pandemya. Action firing line. Like for example, taga Don Salvador Benedicto ikaw o kung taga Candoni, taga Kabankalan, kadto ka dis Bacolod kay mamakal ka dala mong bata mo. Pagkatapos abot di masakay ka taxi mo mansagi mo ka tuwang-tuwang sang car seat nga ina at Ejercito, sir. Action firing line. Kung magkadto ka naman tuya sa iban nga lugar, makadto kami sa Manila, sa Cebu, may dala ka nga bata, pa Davao ka, amo maning ganoy mo dira sa airport, abi, kay may aeroplano ka, mabarko mo maning pasan mo, nagipag-aboto gamiton mo ni sa taxi to, kung grab taxi, taksan siya kan mo. Firing line. Ngalan niya ni si Anay, Senador JV Ejercito, patinan nyo ni ngalan niya, ha? Para pag-abot sa eleksyon, basi magtungkaaw ni siya liwat balati, pwede tanin siya iduso liwat padalom na. Action firing line. Ari ang kasalad. Aring ka sadya pagid ka kaksyon nga balita. Dumduman nyo na yung motorcycle crime prevention law nga ini, nga ang nagduso sini si Senador Dick Gordon. Basi nalipat na kamo sini pa dumdumon ta kamo subong. Ini nasambit iya ang motorcycle crime protection o prevention law. Amo ni siya ang plate number nga gusto ni Gordon nga itakod sa motorsiklo nga halin sa gamay, ginpadako-dako niya, no? Kaya ang punto ni Dick Gordon diri nga makabulig ini una sa mga crimes. Action firing line. Tapos may ara pagid sang plate number sa unahan sa motorsiklo do sa lakyan na gid sa belang rear and front dapat may ara kana imo sang plate number, ano? So, nadumduman subong ni, kung ito nadula ni, kay damo nagkululumod, kagway gidya ma-implementar, gali kay ang rason sini mga kaksyon suno kay Gordon nga wala inin ma-implement ang motorcycle crime prevention law o ining plaka nga dalagko nga ini nga daw mga TV kadlagko kon suno pa sa iban. Action firing line. Kay wala gali ini suno kay Gordon ginasapak subong sang LTO mga kaksyon. Action firing line. Binalbal ni Gordon ang LTO aksyonan. Sa kayo mga opisyalis diyan sa LTO, ang dami ng binayad yung mga nagpa-rehistro ng motorsiklo, bumili ng motorsiklo, hindi nyo pa rin na-provide ang plaka, puwerte ang korupsyon sa LTO. Action firing line. Hindi lang LTO ang binalbal ni Gordon pati ang mga dealer sa motorsiklo nga buwas gani o dason adlaw may ara ko dealer motorsiklo di nga kanyunon ko man 8 years na nga aksyon Nelmar nga na-inpas ang motor way gapon plaka. Action firing line. 6 years? Oo, kilala mo? Oo, kilala mo to? Oo, kaniyunon ko ni Deson Adlaw, 6 years na na-impas ang motor, ang plaka, wala gyapon ang motor, madunot na lang pilakadlaw, ang plaka, basta ipakaon na lang na sila gro pilakadlaw. Action firing line. Tiari ang balidik Gordon, no? Sa LTO, dealer, diin ang mga plaka, kinahanglan ipagwa ining 13 million plates sa motorsiklo around the Philippines hasta subong wala. Action firing line. Diin nagkadto ang kwarta. Pabati ko bala sa inyong tingog ni Dick Gordon.
sa madaling sabi, nakakakawala yung mga tao, walang kamalay-malay yung publiko na bumibili ng motorsiklo. Ang nangyayari, nagbayad na siya, pero wala siyang plaka. At ang ginagawa lang yan, para mahut-hut ang kanyang pinaghirapan na pera ng mga swabang ng mga tao dito sa ating bayan na nagtatrabaho sa sa LTO o mga dealer. At ang nangyayari, kinukuha yung pera nila, pero walang proteksyon ang taong bayan. Mas malaki ito ngayon lumalabas. Lumalabas na ang tunay na nangyayari dyan sa LTO. At dahil dyan ngayon, nabibilk ang public, namamark ang public, kawawa yung mga motorsiklo at panahon ng tanggalin ang maskara ng mga tao dyan sa LTO na nagpapanggap na public servants. Yung ilan, dapat malaman na ng tao na hindi sila pwede pagkatiwalaan at dapat huliin na sila at ikulong pa sapagat lahat ng ginagawa nila ay bawal sa batas. Now, ang sinasabi ko po ngayon, kung walang plate number, walang proteksyon ng tao. Kung walang plate number, kawawa yung bumili ng motorsiklo. Kung walang plate number, kawawa ang mga nananakawan, kawawa ang pinapatay. Kaya nilagay natin yung plate number para sa ganoon may laban ang tao. Kaya nga, binlock propaganda pa nila itong batas na ito na sinasabi yung plate number ay kasinlaki raw ng television, kasinlaki raw ng Cobamban. Samantalang nakita nyo, ganito lang kalaki yung plate number, hindi malaki, at maliit na lang yung tinatawag na sticker doon sa harap. Decal na lang. Ayan ang comparison. Ayan, makikita nyo yung malaki sa kabila, maliit. Wala namang masasaktan dyan. Pero ang nangyayari ay, ang nire-report sa amin ay wala pa raw dumarating. Nagpadala sila bigla. Ngayon, ang kakulangan nila ay 13 million na motorsiklo na dapat magkaroon ng plaka. Pero wala pa. Bakit? May butal. Nag-away nung araw, nung 2013 hanggang 2018, ang dalawang bidder. Yung isa, ang pangalan ay PPT at pagkatapos PPI JKG. Pinalitan ng Trojan. Ang nagawa ng PPI ay 4,000 plaka. Kapos. Pagdating ng bagong administrasyon, pinalitan sila at naglagay ng bagong plaka. Lahat ng plaka, mga kababayan, ay binayaran po already ng mga tao pero wala silang natanggap na plaka. Action Firing Line. Kita mong kaakig ni Gordon, bisan medyo kulo kabos lang dila, ya pronsindihan tama na. Hambal niya, ining mga plaka nga ini, dako ni nga bulig sa mga tao nga mga nagahimo sang kriminalidad. Kaya ti makilala sila mo. Laminagin ko may CCTV. That's why gin pa dakuan niya ini para kung di i-focus abing ining nasambit nga plaka masilayan gid. Tiho, san opening nasambit iya nga plaka sang iban. Ang akon kilala din may nagpadala sa akon di anom na katuig iya. Impas ang iya sa nga motor. Ay, hasta subong wala plaka. Ang plaka niya for registration gyapon. Action Firing Line. Yari man no, sobra pa gini 7 ka tuig pa gini ang tricycle nga ginasakya, ginadelibera niya na isang iyang negosyo. 7 years na impas, waay plaka. Action Firing Line. Tikon tulokon tagidiri ang LTO kag ang mga dealer sa motorsiklo amo ning nami sila pang targeton ho. Kay sila na ding may ideya kon din pang puluton ini mga plaka nga ini. Action Firing Line. Hulat-hulaton tani ang sabat sa taga LTO sa aligasyon ni Gordon sa ginaligarte ang korupsyon nga nagaluntad dira sa Land Transportation Office mga kakson. Action Firing Line. Gusto ko lang klarohon ang LTO nga gina-mention ta diri National Office sa National Office kay toteng mother station kag mother office nila ang mga lokal di nag-implementar mala na sila yasang kunano nga mga guidelines so ginapalabot sa ila diri. Action Firing Line. Tama nga kadlaw kita gani sagi kita duso sa mga car seats nga ini sagi kita duso sa mga sistema nga before magparehistro pa-check ang salakyan amo ni muna pero pinaka-simple nga balatian sang LTO since then amo ang plaka hindi masulusulbad hasta subong daw baha mans Bacolod kag Negros. Action Firing Line. Bisan sinong magpungkong alkalding baha dara nagid yapon don di nagid madula. La 7:39. Objective.
Balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sige, dali gilang kay sini nga hapon mabalik ko di sa lokal sa aton sini nga pagpangalagad. Sini nga hapon may ara sang pilot iyang simulation exercise, no? Sang vaccination diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon sa din ginpatigayon ini dira sa Villamonte yang gymnasium, no? Gintambungan ini sa pila ka mga opisyales mismo from emergency office center and operator center si doktor si Pertuay gina connection di sa and nagbisita man si Bacolod City Mayor Bing Lerdia kag iban pa, no? Ti ang palayag to ni Mayor Bing daw kanami gid kay sistema sa ginpatigayon nga practice iya sang vaccination siring bakuna against COVID-19 nami gid ang result and kabay pa kun ara na gid man bakuna hindi ni problema. Action Firing Line. Pero 10 years COVID-19 subong ahaw sa pagbakuna ginapraktisan pa iya mo maunano naman man may gani kay si DepEd Secretary Leonor Briones ipabuligon niya mga guro ang mga manunudlo nga magpatigayon sang information dissemination agod nga maka-insyende tutuman ang publiko kung anong ginatawag nga bakuna. Action Firing Line. Pero kung padalman tagin man kinanglan ang dissemination information kay ang bakuna once mambal kita bakuna hangpa naman na sang tawo gid pero ti amo na mapabulig ang mga manunudlo ginailihog ya nga buligan kita pa-insyende mga kaksyon. Firing Line. Pero kumustahon taliwat, ano? All lines sa Firing Line. Sa aton nga linya si Dr. Chris Surongon sa ginatawag nga Medical and Data Analysis ang EOC. Doc, may gabi dira si mo. Welcome sa Action Radio. Yes, good evening, sir. Good evening sa ato tagpalamati. Mayong gabi. Si Action Brian more than Doc. Ano? Anyways, salamat gid sa time tonight. Kumusta, Doc? Ang aton sining ginpatigayon nga testing kaina sang vaccination diri sa syudad sa Bacolod, Doc? So far, ginakalipay naton inform ang aton mga pumuluyo na very successful gid, no? Ang aton simulation exercise, ang aton nga dry run, ang aton nga vaccination program sa aton nga syudad sa Bacolod, no? Ang lain-lain ng mga sektor, no? Ang aton may bisita pa kita gikan sa Regional Office sa Department of Health, ang aton nga partner nga Philippine National Red Cross Bacolod City Chapter, Araman. Tapos ang aton nga mga volunteers gikan sa aton mga barangay health workers, ang aton nga mga BHERS, no, ang aton nga barangay Villamonte, full force kit, no, ang grupo ni Capromel kang iya mga kagawad, tapos ang aton mga tanod. So pananggid nga mga sektor, no, nga involved sa aton nga vaccination, nagpartisipar gid kag active gid ang ilang participation sa aton nga dry run subong adlaw, no. So very happy gid si Mayor Bing kanang aton nga COVA Council, no, kada Councilor Inoy, kada Vice Mayor Elcid, Executive Director ang COVA Council namong coordinator si Ma'am M sa outcomes ang aton ginpaghiwat nga simulation exercise. So congratulations man sa aton na OIC City Health Officer, Dr. Edwin Miraflor Jr. kag ang mga doktor naton kag mga nurses kag mga health workers sa ating City Health Office. Kay ina, Doc, may ginpatigayon gigite nga mga reenactment abi kung anong matabo during sa time nga magbakuna na gid ang aton sini nga mga officers or authority. Yes, Action Boy, no? Amo ginobra naton kagina. So una gin-orient naton sila sa step by step na process, no, sa aton nga vaccination. From the time na mapila ka sa course of vaccination center, hasta sa nag-register ikaw, hasta sa nag-pre-vaccination ka, ginatagan ka sa education, explain pa further kung ano ang advantage ng vaccination, hasta sa magpirma ka sa consent, hasta sa nabaton mo ang vaccine na ginatag sa imo, hasta sa napirmahan na ang imo nga vaccination card, kag nagkadto ka sa waiting area para obserbaran ka for at least 30 minutes kung may ara ka untoward reaction. Tapos gin-simulate naman na kung if ever, for example, may untoward reaction, ano ka dasit ang pag-responde sa aton CDRMO kapagdala sa aton ng pinakamalapit na hospital. So, tanan ina na obra ka rin sa gina, kagkatahod kay tanan nagkooperar, tanan nakapreparar maayo, kag ginakalipay taman nga aton nga mga friends sa media ara man dito para at least ma-witness nila kag
spread the good news man nila sa ato pumuluyo nga ang aton nga vaccination simulation is successful and hopefully we can replicate that to other vaccination centers around the city of Bacolod. So kay na Doc nag-participate dito nga mga authorities naton sila na ni ang mga patigayon gid sang actual na gid if in case the vaccine is here na sa Bacolod, Doc, sa palaabuton. Ayun, sa Assembly, no? Atong sa grupo dito sa vaccination center sa Barangay Villamonte, ang mga na-duty na dito kagina, no? Ang mga DCW, mga PRs, no? Iyan na mismo, nagika na mismo sa Barangay Villamonte. So, that's already prelude, no? Doon nag-dry run na sila para sa pag-abot na dito ng bakuna na actual, kabalo na sila ang team nato sa Barangay Villamonte kung ano nila obrahon, kag ano mga expectations nila sa actual na vaccination natin ng paggahiwaton. So may next pa si kita, Doc, nga himuon so that ang iban pagid nga mga magapatigayon sa pagpang-vaccine sa palaabuton, may most likely may ideya man sila kay tilain gid man ang naga-testing ikaw sang direct to the actual situation na gid, Doc, ano? Yes. No, actually, amo nang rekomendasyon natin kanina sa ating post-evaluation na ang iban pa ng mga venue natin na na-identify ng vaccination centers natin i-schedule as na in the coming days sang simulation. Para gusto maka-experience man sila, kaya gusto makita man nila ang ila areas for improvement, ano ila mga strengths, ano ila mga weaknesses, amo nang katahom sa mga dry run. Kasi makita mo kung ano imo preparasyon, ano imo kakulangan, para at least pag-abot na sa bakuna, kung hindi nato ma-perfect ang sistema, at least near perfect ang aton nga system na very convenient sa atong pumuluyo, kag makita nila nga may process, may flow kita, kag katayo yun, systematic tanan. Nakitaan ko no, gina-imagine ko lang diri kung ara ang gymnasium sa Villamonte, if in case may ara sang gin-allergy, abi or naglain pamatsyag after sa pag-vaccine sa iya, halos tanan nga mga near hospitals dira lapit gid, Doc, no, ang Our Lady of Mercy, ang sa may East Dibla, kag ang Doctors Riverside, no. So ang iban, Doc, nga mga areas concern or areas nga identified na nga dira magpatigayon sa vaccine, mga ideal man tanan nga lapit sa hospital, Doc, no? Yes, definitely, no. Sa committee na ginapangunahan ni Councilor Inoy Novero, isa ina sa mga criteria, no, nga pinakalapit sa aton nga mga hospital for referral, ang substance enough pala, maayo pala ang supply nato sa tubig, maayo pala, may ara pala kita ng mga restroom, ang access sa transportation, safe pala ang lugar nga ina. So may ara kita criteria nga ginset, no, may checklist kita na ginabasihan para sa pagpili sa vaccination center. So as of the moment, ilang committee naka-identify sang 25 ka vaccination centers diri sa aton sa siyudad sa Bacolod. Kag ginahulata pa, no, kay actually nag-offer man ang aton nga mga private schools, no, ang pangunahan sa Lucia, kag ni Brother Ken sa University of St. Lasal, nga willing man sila i-offer ang ilang mga gymnasium kag facilities sa sining pagbakuna naton. So base madugangan pag inang 25 mga vaccination centers naton diri sa siyudad sa Bacolod. Grabe gali ang pagbakoy ning si COVID-19 kasi bod gid Doc, ikumpara mo sa iban nga mga old nga types sang bakuna, kay like sa gina-mention mo, Subong, kinahanglan may emergency response, like for example may ambulance kita dira. So si ambulance hindi man basta-basta makalusot lang, ano Doc, may ara man kita da patrol sang pulis nga makabulig to open the highway, abi if in case may ara sang emergency nga dalon sa hospital. Doc, ano ginapananaw ko, Action Bray, actually kag in-action Bray ang full force ang aton nga bitaw, full force ang barangay tanod, sa uniform personnel. May ara kita escort sa aton nga mga CDRMO, mga vehicles, no? So dira mo makita ang preparasyon naton, no, sa simulation pa lang. Ara na in place na halos na naton nga mga personnel nga nagparticipar sa aton nga simulation exercise. So ano pa ihan kung nagapalapit, nagadugang pagid aton logistical support, nagadugang pagid ang aton nga mga supplies nga mga ginapamakal na gina-request, kag ara na ginang bakuna ready nagikitaya mag-implement sa aton pagbakuna against COVID-19. Ang ano lang sila sa action by sa Subong Sini, ginapreparahan sa gid, no, especially ang post-vaccination. Sugod kabalo kita nga ang aton nga bakuna sa COVID-19 is under emergency use authorization. But hindi pa nakompleto ang ilang research hindi pa ang pagtuon naton, pero ginatagan sa emergency use authorization. That's the reason why ginahalungan tagid ang kada pumuluyo nga bakunahan. Nga kinahanglan ma-monitor ta sila. Pagkatapos na monitor nato 30 minutes dira sa vaccination site, ato pa gina sila i-monitor for the next 72 hours sa ilang tagsa ka panimalay. So ang ato na mga hospital diri sa siyudad sang Bacolod, labi na kita Corazon Locsin, is on alert, no, sa adlaw sang pagbakuna
kay ti kabalo kita nga kung may ara kita mga untoward reaction, insigida i-refer ta ginasa sa mga ospital. Aha. Doc, kuha ko sa mga reaction gamay lang gini. Aning gina-propose man nga house-to-house vaccination sa aton sini nga mga senior abi favorable man in favor ka man sini Doc diri sa aton nya sa Bacolod mismo. Aha. Actually, sa subong sini, ina nga proposal ginatunan, ina sa ato nga COVAC Council, no? Kaya siguro ang isa sa tinutuyo sina, hindi natin gusto ang ato nga mga vulnerable groups ma-expose sa isa ka pagkader sa makadamaan nga tao. But rest assured, nakagina sa aton simulation, ang minimum health protocol, ang physical distancing, ang paggamit ng face mask, face shield, kag ang paghugas ng kamot, strictly enforced. As a matter of fact, may ara kita nga mga BHW, gadalagi sa placards, na nag-remind, may ara kita nga sa triage natin, nga nag-remind sa mga pumuluyo, hasta sa magsulod, hasta matapos sa pagbakuna, hasta magpauli. Ang minimum health protocol, gina-observar din natin. So, kay ang atong sini nga dapat nga i-consider na sa pagpakuna natin sini ara gyapon si COVID. So hindi kita ya magkampante nga daw ordinaryo na lang nga bakuna nga daw as if daw wala na si COVID. Ara gyapon si COVID, that's the reason why the minimum health protocols are in place. Anyways, Doc, congratulations sa inyo sining first day or pilot abi testing sining hapon diri sa Bacolod kag kabay pa ang next nga himuon naton mangin maayo pagini para sa Bacolod. Doc, ang imo sini panugyan again and again sa Bacolod kag Negros Occidental because nga still si COVID-19 why nato napaktan kun ara pa da siya or ano pa siya kadamo gihapon, Doc. Yes, no, sa subong sila ato minsay sa ato ng mga tagpalamati, si COVID ara gihapon, di kita maging kampante, no? Ang minimum health protocol is already part of our way of life. Pagwa nato sa atong tagsa kapanimalay, hindi kayo maglipat. Magkaldas ang imo face mask, maggamit properly sa face mask, magdala sang face shield, maghugas ang kamot, kag mag-maintain sang physical distancing. As we say in Bacolod, halong og yon Bacolod, kag magpabakuna, imo gugma sa Bacolod, kag sa imo kapwa Bacolonyo. Mayong gabi, Action By, and God bless. God bless, Doc. Mabuhay. Thank you, Doc. 7:51. Objection firing line. Congratulations again, Bacolod City Makaksyon sining una nga pag-testing nila or simulation exercise sa bakuna. Hindi basta-basta, no? Lain siya sa bakuna sa mga polio, bakuna sa mga kabataan, tanga pag-aboto, linya, kalada palista, dugay-dugay tublukan ng abaga mo. Action firing line. Bakuna sa tigda, so kung ano, puwerte nga hatag nga kabudlayan ni COVID-19 sining aton subong sitwasyon diri sa kalibutan, susko. Action firing line. Imagine mo, ini nga mga tao, ini doktor nga gin-interview ko si Dr. Chris Sorongon, ini siya hindi empleyado sang syudad aksyonan. Volunteer ini siya, nagboluntad sa pagpatigayon sini dira sa EOC, i-correct ko lang, Emergency Operations Center sa Bacolod, para nga matigayon ining bakuna, ining pagtapna or pag-amat-amat dula sa kay COVID-19. Tini sila nga mga tao, may mga iban man isla tani nga trabaho man galing tungod sa sitwasyon ta tinag-ililintra ini sila bangod sining COVID-19 susko. Action firing line. Sige, kabay pa nga tayo yon na ini. No? Last 52 aton nga pagpangalaga din nga bahin dulong sa aton sang isa lang ni Action El Rey, pasensya gid. Dulong sa aton karon digidugay. Balikan tani ang kaso sa pagpangluthang sa isa iya ka babayi. Una nga allegation, gin-hold up bangon may mga items nga nadula. Ikaduha, love triangle. Now, may ara sang pangatlo subong nga ginaimbestigahan ang kapulisan. Ano ini? Sa aton pagbalik karon digidugay. Stand by. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Manamyaw kita sa aton sini nga mga utod si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Keep safe everyone. Good evening. Observe health protocols. God bless and more power to our number 1 AM station. Daghang salamat. Okay, de maumpisa ko diliwat sa babaw abi, na. Okay. Si Trixie Ibusio Ara, Hilda Catalogo Vicente, God bless.
Melvin Piniafiel, salamat gid sa Makati, ara sila. GMR Siron, thank you gid. Si Aileen Mijares, good evening, Exxon Brian, watching here sa Hong Kong, keep safe kita tanan. Si Martin Aliling, Araman. Junior Mainit Rihon, salamat gid. Arman Rigalado. Si Alma Agravante sa Bater, naga-monitor na late siya kuno. Kuan lang i-rewind lang karon. Si Sir Imbong Jocampo, good evening, Sumbrayo, nagapamati gid, salamat. Jen Hisulgon, salamat man. Jocelyn Libuon Dispuho, thank you gid. Angela Liarte Gayondato, good evening, Sumbrayan, watching live from Banga Totong, Barangay Pilisa. Lilia Taton, hindi na kita magbuto sa iya. Nanaya, taga Bacolod. Doc Bishop Lim, katangahan yan ni Ersito. Arcon Tobida, good evening, Sumbrayan, monitoring from Granville 3 Subdivision, Mansilingan. God bless all Action Radio or Action Reporter and staff. Salamat. Si Ma'am Emma Alquela Curlstrom, good evening, Sumbray, watching live from Sweden. Stay safe and happy weekend. Arman Regalado, again, negosyo na lakat nila Sumbray. No pa. Gavino Parcon, nagalantaw sa Texas. Salamat git. George Gargasiran, good evening, Axon Bray. Kisalang magpabatsyag sa ehersito. Palpak pa. Binaghak iya, gusto niya matabo sa mga tao, plano niya himuon, backpack ang car seat, Axon Bray. Tidak mo amo, ginakayambal niya. Mag-grab taxi ka mo, mag-taxi ka mo, kundi may car seat ka mo nga dalon. Siya pwede na iya ang taxi da ipang kabit na ko na car seat. Si Alain Lopez Macazar, pangwartagi na ilalakat, wala na gid sila madumduman mo. Alex Montesa, Sir Bray, ang principal author dapat iyan na da ipapungkoon sa child seat. Kung hindi siya tagain na lang siya bid fund, pwede na guro sa ehersito, di kayo maamoning height niya mo, 4'11". Kaya makita niya man ang awkward sang iya mga tinampuhaw nga car seat nga ina, Sir Bray. Nami huyapan. Aking si Sir Montisaw. Philip Alonsagay, puro tinga ulo ni JB ba? Interview bi sa JB, mati ta. Why? Hindi mo na sila malambot yan. Kasi sa mga local media, budline na ng Butons National to. Abila, dira lang ko karong mabatian sa Bacolod, dapat bilog nga Pilipinas. Almira Lima Lazarte. Si Princess Joy Binyas, Action Bray, good evening. Wala na iya sa siya batas nga napinsaran mo. Base iya na negosyo para makabakal ang mga tao, utok, gunggong, hindi na lang na siya pagbatuhon. Si Norman Tabares Hamusin, good evening, Sir Bray. Ako niya motor paid almost 4 years hasta subong wala paghihapon plate number. Kung isa ni mga dealer naton, purte man isla ka mga kwan man mo, waiwaay man mo. Oo. Ilan na daw trabaho da pabayaan na nila. Ibaniza Esperta Gilyang, good evening, Exxon Brian. I'm back monitoring from Mansilingan. Speaking of car seat, gaya-gaya na sila sa mga foreigner. Dugay na naiya uso sa ibang nga bansa. Gusto lang nila pasikat kay dali na lang ang eleksyon. No pa? Jing Navarro Araman sa Maaw. George Gargasiran, wala pa gani mahatag ang plaka sang private cars, motor payhan. Natunaw na binayad sa mga tao pero ang plaka wala pa nahurma-hurma. Pahimo na lang mo plaka rin sa may downtown daho. Dasig pa kayong kurit-kurit da sa manong ubra. Alex Montesa dalon ta si Mr. Principal Author sang number 70, Sir Brian. Dodds Montenegro, good evening, Sir Brian. Tama si Gordon. Dapat kasuhan sila. Lauya permiga pang dakop sa mga salakyan. Arman Regalado, Aksyon dapat ba sa kompanya nga naghalin gid ang plaka kay amon motor full paid na wala pa plaka. Di dapat gina process gina nila. Yeah. Si Laila Villa Araman, Maverick Saint na ano na ning LTO kag DOTR, sobra na ka maalam halin sa barrier kag sang motorsiklo pakadto na sa booster seat naman na kag mga MVIC, kulang pagid hambal nyo, o hamal nyo, dapal pagid. Ay, sus ko, dapal pagid. Daw puro na lang niya regulation ang himo nyo para pangwarta.
Balbalak sombra ang LTO Replaka hasta sa mga sticker wala gid tupa si Lulong. Hindi gid mapatay ara God permig sa takas. Anong Lulong? Ay nako. Leah Younger Esquivel, good evening sombra monitor from Talisay City. Keep safe. AFG Garcia ang nami pagid ang Rusi. Amo man pila na katuig impas ang motor wala pang plaka. Dugay wa naman makal sila na. Mamakal na lang kamo second-hand nga motor. Kay sigurado may plaka nang adala. Jing Navarro, biskan diri sa Manila amo man na wala plaka mga motor ako gani dugay na wala Japon plaka. Oh. Joby Monares is watching. Good evening Sombray. Si Chris Migador. Good evening Son Radio Bacolod, and good evening man kay Mama Tessie Pandak Gador and Bob Gador. Gamonitor kami sa Kabankalan Tapi. God bless to all. Salamat. Romy Agsam Araman. Baby Janet Lee. Good evening Son Brian sa tanan nga nagapamati. Dati BDO we find ways, subong LTO we find ways. Tanan lang himo nila para maglubong pagid sa kapigaduhon ang mga utod na parehas man kapigado. Ti husto gina iya. Sonia Agravante Hulingay. Good evening Son Brian, more than always kami ga-monitor sa inyo mga programa dire sa Halandon, Barangay Size, Pamilya Amante. Hulingay, mangkotani kon madayon ang releasing sang national ID. Salamat gid. Sige check na. Amante. Kay ina may classmate ko do Amario or Amante itong apelido na ginsapak ko sa SM. Bago classmate ko to sa college. Oo. Marcelo Pinafiel, good evening Son Brian. Instead nga taga MMDA ang gin-hire nila last year agad mag-solve disang baha sa Bacolod. Ginpadumdum mo naman ko ba? MMDA kag traffic ato. Traffic ato guro. Kung nag-hire sila sa Tagabago City nga mga rice field siguro na dula na ang baha sa Lacson. Tanda pag iniyaw. O sa ganda na niya magano na sa Kalogan, mang sumbra. Karon lamang. Galio Andro, good evening kapamati. Kami program mo happy listening kami pamilya Galio sang Manapla. Tod no, ang mga utod tabla nga pangabuhi blas talamnan. Sagad din sila mang sumbra kalog no. Amo na gurong dalon tanis Bacolod ayoon kay pasumbra tani makana sa kaladlawan. Jen Oy si Sir, Action Brian more din monitor kami. Keep safe all ko na. Salamat. Si Liz Tibos Giliema, good PM Sir Brian, ang may existing nga balatian mabakuna gid. That's why may mga dry run sila. Before ka ibakunahan, gina-interview ka na. That's why nga once gina-interview ikaw, kinanglan mo gid manugid sa husto nga kung anong imo sinigi na batsyag sa lawas mo. No, kay ang ini nga bakuna, ang ginatawag bala nga Emergency Use Authority, EUA na tawag sina. So meaning hindi pagid ni full 100% kung anong mabulig ning bakuna nga ini sa COVID-19 kay once nga maghambal kita bakuna sa husto nga pagtuon tag 5 to 10 years na ya antes ya ma-fulfill nila ang resulta. Ti aton no binulan lang kay ginahingagaw pero kabay pa we are praying inang makabulig siya no kay kakapoy na sa sitwasyon tanga amutan ni bangod sa COVID-19. Action Brian, good evening. Halin sa kay tong Borantuario sa Bilya Arte naga-monitor sila condominium. Leo Grit sa Barangay Kapitan Edgar Tuario, Barangay Lalagsan, La Castellana, sa wife niya si Rhea Tuario, 4 kids na si RR, Aming, Princess, kag Zia, Mayor Romayla Nicor, kagawad Jigjig Toledo, Nanay Rosie, kag Tatay Tinoy Tuario. Alvin Pereiras, naga-monitor man, keep safe man, God bless. Sherilyn Oro Javier, thank you gid. Lily King, si Franz Duway, good evening Sumbray, monitor lang ko din sa Central Philippine State University, Cabancalan City. Si Dr. Sorongon, isa na siya sa mga medical doctor namon diri sa CPSU. Kag the best gina sa iya nga doktor. Wow, kanami gan interviewon sa iya. Mirari Rilota naga-monitor sa Handumanan. Merly Gonzaga, good evening Sumbray. Monitor lang kami di Permi, Barangay Alihe, stay safe and God bless. Vanessa Mayo,
Good early and cold morning to you, Aksumbray. I'm all done with my 2 complete COVID-19 vaccine. After magbakuna diri sa amon, ginapapungko kami for 15 minutes para mabalaan kung okay ka after 15 minutes. Release ka na that you're okay to go. Grabe ang ikaduha nga bakuna ang epekto so strong sa lawas. Sluggish fever and chills. Atud ka? Sigurong una, guro, mga 30 to 40% lang. Ang next, guro, kasi 50 to 60%, no? Aquarius maldita ako. Lilia Tato, Aksumbray, please mention basiwa kung aga wala tubig kung magtubod man daw chocolate pa. Bao. Tina, isa man na sa balati, Andes Bacolod, halin pa sa una. Basura, baha. Edwin Plasencia, medalyo, naga-monitor man. Thank you. Rochelle Turbela, salamat. Vanessa Mayo, Aksumbray, advice ko sa mga tao, G-Nash, pabakuna, make sure magpa-doktor gid kag healthy before decide to get the shot. Kuna. Ako gani 3 days bago ako nag-feel better nang luya gid ko. Thanks Aksumbray for reading my comments. Sorry. Kalaba. Sige, no problem. Si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 8:05. Ginaendorso naton sa inyo maka-aksyon ang DTX sa 5. Madugang kita panamyaw sa mga utod ta diri naman sa cellphone mga ka-aksyon, ano? Daligid lang halin sa kay 401 action Eric. Sa action Eric guro tingog ko eh. Good PM tamya kay na paniguro ma text la 5 mo. Sige tamyawan ta na lang niya na. Tamyaw pa Santi family, Tayap, Silay, Villares family, gatamyaw si Lucy at Chivar. Okay, salamat. Maing hapon lang da kay Maricar Mabunay o kagina pag inisubong lang nagsinulod, no? Good evening, Aksumbray, lihog lang ko tamyaw, Barangay Tampalon, Family de Los Santos, si Jo Adelfa Erlinda kag nagapanamyaw si Nonoy de Los Santos ang handumanan. Salamat. Okay, ari pa iba na. Good evening, Aksumbray, gamonitor lang ko sa imong program si Angie Castillo, Bangga Totong 1, Barangay Felisa. Good PM. In fairness sa LTO, hindi man tanan nga kakulangan ara sa ahensya. Ang motor kung magkwa ta bag-o nga unit dapat i-endorse na dason sang dealer. Dinatuman. Ang transaction papers para ma-forward sa region para makakwa kana sang copy sang imo ORCR. Galing ang mga dealer naman, igo nila i-forward ang docs or dokumento. Ginatangob pa na nila ang bilog nga bulan nila nga transactions. Ang iban gani sobra pa after sina ang imo nga ORCR i-present sa LTO para ang LTO ma-issue sa imo temporary plate number. So kung gusto mo nga hindi for registration nga plate number, ang ikabit mo sa motor, dala ang motor mo ka ORCR sa ahensya kay ako private individual, amo na ang ginhimo ko. So ang akon plate number subong, although nga temporary but plate number assigned gid ya ka LTO. Okay, salamat sa information. Pero ang aton istorya diri kung paano sila magpadasig sang ilang nga trabaho. Action firing line. Maka LTO man o kon dealer dira sila tanan may diferensya, no? Ang taga bisan kung magdugay lang guro aksyon sa mga isa ka tuig, okay lang, no?
Imagine mo 6 years iya na impas no nang motor mo dugay gani guro ipatalyer mo na lang di mo nang puslan way kapay mo plaka iya. Action firing line. Oh, mga nubo-nubo lang guro nga mga term guro do ma-consider tapa pero maginamo sina ato sinong John no ga text sa akon man di 7 years na impas. Tricycle nyo. Di damo na income yan na subong tuway gyapon plaka. Action firing line. Hindi naman gani niya trabaho sang tagiya nga amo sa gikakakoy ka motor yato sa may LTO kay ti ang dealer da amo nang magawakal da nga kami ta na ma-process na muni na di bla kay part na sa ila sining sales stocks dira magbaligya sila pagkatapos amo na galing resulta ya. Action firing line. Sige, bayan ta lang na anay kay total na yaw-yawan naman sila ni Gordon. Okay na to. Okay na to ang ginapangwakal ni Gordon. Alas 8:09. Action firing line. Daligid lang mga kaksyon. No? Sang Miyerkules, sang aga, ining isa ka pinasahi man nga insidente. Ako ginatawag ko ni nga pinasahi nga insidente sa pagpangluthang diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Sining 23 anyos nga ginkilala sa pangalan mga kaaksyon nga si anto ngalan niya Angelica Montalvo, no? Taga Barangay Banago, sining syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Ini sila nagpadulong sang kaagahon dira sa Medical Plaza. Isa ini ka kuan na pwede ka na kapa-check up bala no? And then sang nagahulat sila sa may parking lot mismo sa Medical Plaza, sang kaagahon na ti medyo madulom ang area, medyo ligwen gimanada mo. Hinali lang may nagsulod nga isa ka lalaki kag nagdeklara nga hold up mga kaaksyon. Hasta gurong at kung ano nagluluntad, no? Ano nagluntad nga nagkalalambot sila dito sa may Oroland. Sa barangay ang Oroland is hakop sang barangay Alihis, no? Sang ulo adlaw na dito sila nagkalakitan. Upod nila diri nga sakay ang ila sinihimata nga inugpa-check up kun tani dira sa may nasambit iya nga Medical Plaza. Upod man diri ni Angelica nga sini nga live-in partner nga amo si Mark Carlson Ispulon, no? Amo ning live-in partner sang biktima. Nga sang una nga pagwa palayag sang pulis, hindi to ya final ha. Kumbaga, based iya sa mga evidence, sa mga nakita nilang sitwasyon sa sulod sang salakyan, may nagkaladula nga mga items mo. So kung may nagkaladula nga mga items mga kaaksyon, una nga mapinsaran sang aton otoridad, hold up ni. Action firing line. Hold up ini. Next, mahimo naman sa sanglain naman nga senaryo sang investigation, agod makakuha naman sila sang lain pagid nga mabusi si nila. Kung ano pagid abing posible nga mga motibo, kag diin sila maagi nga mga anggulo, agod matumbok nila kung ano ginang pinakarason sa pagpatay sini nasambit iya nga babaye. Action firing line. Ang ikaduha dito nga ginpagwa nga statement sang kapulisan amo ang love triangle. Action firing line. Tekon sa love triangle, hindi naging kuya magpadalom pagida tudo-tudo. It's personal problem sang pinamilya. Basta love triangle, kung may love triangle da, kamo na lang bana-bana da kung ano ang ginatawag nga love triangle. Action firing line. Karonon ko lang tong taxi ha. Karon ko lang to para maghulat-hulat ka mo nung natabo sa taxi subong hapon. Action firing line. Dali gid lang, no? So balik kita diri kun imo ning duha ka senaryo nga nagagwa. In fact kadamo sa naga-question. Grabe no, muni na. Now, subong adlaw may isa naman ka anggulo nga natukiban o kon motibo or angulo etc. Ang aton sini police station number 8 mga kaaksyon sa din sa idalom sa ila sini nga jurisdiction ini. Kaya dito nagkalakitan mo sa alihis mo. Ang pinaka primary yang nga ginluntaran diri sa may sakop sang police station number 4 kung di ka magsala. Dira nagumpisa ang insidente. Pero dito na human
sa barangay Alihis nga porsyon Circumferential Road nga didto iya nabase ang police station number 8. Action firing line. Di siguro ang police station number 4 nagabulig man no? Sa sining nga sitwasyon. Now, may pangatlo subong nga natukiban ang kapulisan kung ano ang ining pangatlo nga ini ang aton hibaluon. Action firing line. Madalom ining istorya mo, no? Madalom nga istorya. Amo ning aton hibaluon subong nga gabi mga kaksyon kung ano ini, sila na lang aton niya pasugiron regarding sini para at least maamat-amat ginaton mapagwa kung ano ang ginatawag pinakarason sa pagpatay sining babaye kag kung ano ang sa likod sini taran-taran. Action firing line. Pertino, tanda ni nga ton sini mga kapulisan, iya mo, salin sa pinaka gamay nga butang nga makitaan nila dira nga daw may ara sang kamalamalahan sa crime scene mismo, sa tanan nga pwede nilang maistorya, sa tanan nga mga mahimo nila nga mangindalan ini, nga pwede nilang makonect para mahilob ang ila sa investigation kag magwa ang matudtod nga istorya, ginahimo nila ini. Action firing line. So amo na ining pangatlo, amo ning gusto naton hibaluon subong nga gabi mga kaaksyon. Online sa firing line. Ara sa aton nga linya ang hepe sa police station number 8, no? Bag-o pa lang siya nagpungko mo ni day nang yasin na tubang pero sagad na ni sila. Si Police Major Joe Ray Puerto. Sir, may gabi dira sa imo. Sir, may gabi. Welcome sa Action Radio, Section Brian Morden. Ano? Sir, kumusta ang pag-investigate ni Sir sining kaso ni Angela Montalvo? Na-mention ko ng duha ni kagina sining love triangle kag ang hold up nga una nyo gin-mention although nga ini mga initials. May bag-o pagid subong sir nga ginatutukan ka mong investigation. Ano ini sir? Sir, so far ang CCTV kayo na nakita ko. So nakita ko sa CCTV, sir, well-planned niya siya kay dito sa CCTV, kita mo yan ang duwa ka suspect, ara niya sa Medical Plaza. Okay. So, bago mag-abot niyang talakyan sang victim na to, nara na sila. Aha. So, pag-abot, nagplastar ang isa to, nagsulod, ang isa nagplastar para magsakay sa motor. Mhm. So, but silingon nga ginplano. Mhm. So, dito pala sa Medical Plaza, nag-declare na hold up kuno, basta pangwa na. Mhm. So, kung plain nga hold up lang, dapat na naog na to. Mhm. So, ginpasakay pa sa salakyan, ipab-drive pa kadto sa Circumferential Road, nakaabot sa Oroland, dito na ginimo ang pagpatay ni kay Angelica. Mhm. So, ngayon namon ni nga, hindi lang ni Rabiri hold up, may elemento sang murder kay dukin plano gid. Okay. So, ang motibo, establish naman ang motibo kung sino ang may motibo nga ipapatay niya si Angelica. Okay. Mhm. Sir, So, posible crime of passion o amo na ang gulo nga love triangle. Mhm. Okay. Sir, diri sir may ara kamo sa ikatatlo nga tawo nga tumod diri kung sino ning inatutukan niyo subong sa pag-imbestigar. Oo, sir, kay siya maginingamon ginatanaw nga suspect kay daw isa na siya sa mga may motibo kay previously last year naginhimo niya kay Angelica nga inungdanan man nga ang na hospital ni na injury ni na ka-wheelchair ni si Angelica. Kay siya man ni nagbunggo. Okay. Sino ni nga tao sir nga ginatumod yo sir man? Amo nang upod yan sa salakyan nga nag-drive man. Okay. Mhm. So may precedence na nga natabo last year nga ang cause ang injury ni Angelica siya to ang naghimo. Mhm. So na hospital, naka-wheelchair, naka-stainless ang lawas. Mhm. So amo to nga time nga daw may gid siya may ara motibo nga panugin si Angelica. Pero depende sa amon kay amon investigasyon kay akong investigador sige pagini-kwan. Dig up sa mga impormasyon pagid kung may mga revelation ang pamilya ni Angelica o may mga nga mga impormasyon nga mahatag sa amon at least na-establish naman ang motive.
Last year, sir, Ano anong siya? ginhimo? Yes, sir, ginbungguan niya sang, salakyan man, sir? Ining si Angelica? Last year, November to last year nga suno sa akon nga mga investigador sa akon mga tao nga siya man ni ang bunggo. Amo ni nga si Angelica naka-wheelchair, naka-stainless ni si sa lawas niya. So, di ni nagluntad, sir? So, di nagluntad din, sir? Ha, singkang siya kasi amo ni ang unang nga natabo nga siya man ni. Di ang rason dito nga na loose brake ang iyang pickup. So, nga mga tanaw namon So, nabukan niya ang rason nga loose brake. Siya man nagpulong, siya man ang nagdala sa hospital. Ini karon nga tabo. Natiruan si Angelica, siya gyapon nagdala sa hospital pero abot na siya ato nga tabo nga natiruan si Angelica. Dead on arrival na sa I see. Sir, gusto ko lang i-recall gamay. Ang live-in partner niya, mo yung driver, si Angelica ang napatay. Sino pa gandang iban nga upod ganun nila, sir? May upod pa gid sila? Pakaisa ni Angelica ka ang iyang tiya. Pamilya mismo ni Angelica man gali sa side niya gid mismo. Oho, amo sina. So sir, sa sining pagtumod sa ngalan niya, nakaistorya na kamo sa sining tawo, sir, nga mo ginatumod niyo? Ano, sir? Ang ining tao nga ginatumod yung posible may kilabtanan sini na istorya nyo na ni Subong, sir, napatawag na or anong sitwasyon? Na istorya na naman siya. Mo man siyempre may ano man siya, may self-defensive mechanism ba nga natawag ta nga, di madepensa man na siya, ano man ate, siyempre place innocent man na siya. Kriminal, may kriminal na tabo. So, may plano. So mahulog sa murder kay nakita ko sa CCTV dogin plano gid kay nakapastar ng duha ka tawo ang suspekta. Pag umagabot ang salakyan. Okay. So anong sistema, sir, aside sini tatlo ka mga motibo nang napasunod nyo gid manhalin sa pinakanubo, pasaka, subong amo ning medyo panibag-o. May next pagig kamo, sir, nga ginahimo pagid subong regards ginapangita totong duwa or ano? Yes, sir, chapi agi mo kan, sir. So ko aside sining tatlo, sir, ka mga naggululuwa nga mga motibo abi kag mga ining mga anggulo abi, may iban pagig kamo subong, sir, nga ginausoy sini. So far sir, man sir, dali depende sa pag-appreciate namon sang siguro sa mga impormasyon tug mga previous nga mga natabo. Ang investigador nato ni mag-appreciate sa mga impormasyon tug mga ebidensya. So, damo pagi kami pangitaon ni para at least ma-implicate din siya. Na siya gini ang principal na ang ginpatay gini si Angelica. Sir, the way sa pagluthang sining kay Angelica, sir, paano nyo tan-awon atong mga tao ato? For hire lang sila or anong nga sitwasyon, sir? Hello, sir. At the way sa inyo sinimakitaan nga situation sa pagpatay kay Angelica, sa process halin sa sakay nila dira sa may Medical Plaza pagadto sa Oroland. Ang duwa to, sir, nga mga suspect, ano feeling nyo, mga for hire ato sila, sir, sa paglantaw nyo? Posible for hire na siya. Okay. Damo subong ang pwede masugo, pwede masulan para lang imo ng krimen. May mo sang krimen, ano? So, anyways, ang tanaw ko for hire gining duwa nga nagimo ng krimen. Okay. Bangod nga natumod iningalan, sir, sining mangin principal suspect siya. Anong status sa linya subong, sir, sa pulis? Wa ilang anay. Investigator siya. Anong status sa subong sini sa pulis, sir? Sining natumod. Bali, siya ni subong nga mo tukan nga kung ano gid ang motive niya. Establish natin ang motive kung naaba nga nag-abot gid sa pagpatay kay Angelica. So hindi pa dali ni nga mas damo pa ni nga proseso, damo pa dito nga imuon nga ipunon nga mga circumstantial evidence. Matipo na to na sa iya kita tupa ang investigation. Ngalan siya gid ang naghimo. Siya gid nagpapatay. I see. Sir, dito sa CCTV na lantaw mo, sir, aside sa ila tubing nga naka-park sining salakyan sang victim, may iban pa to, sir, nga naka-standby man abi nga posible nangin salakyan man sang mga suspitsado aside sa motorsiklo. So, nakita ko wala kay aga pa kaayo. Kay wala pa naka-parking ko sa parking area. Amo pa lang to nag-abot ng salakyan. Ila ni Angelica. Actually wala pa gani ka fully parked.
Gabaking, na hinahinay. May tao na nakapundo. Pag baking, pag hinahinay, may tao nga na nagsaka na. Wala ka fully park. Amo na ginisudlan sila. I see. Tapos may saka tao nakabantay. Na naglakat mo talagang sakay sa motor. Okay. Sir, lastly, sir, kung may nagkaladula to, sir, sa sulod, nadula man yung cellphone sang ining ginatumod sa mga posible principal suspect? Nahatag naman ni Korta ka sa cellphone. Nadalaman? Nadalaman, oo. I see. Sige. Sige, sir. Anyways, ang pamilya ni Angelica, cooperative man, sir, no? Sa sining investigation? Oo, sir. Pero subong, di pa nisla ka, kay ginatutukan nila ang bangkay pa subong ni Angelica. Sige. Malubong. With that, Sir Puerto, madamo gid nga salamat. Sir, may gabi kang mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Ito na yung gabi. Thank you, sir. Action Firing Line. Las 8:24, no? Nag-update pa lang kita sinibangod sining report mga kaksyon. So, bantayan tani, no? Kung anogin kung sinong filean kaso, amoning bantayan gihapon diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Isa lang Aksyon El Reha ng Life Extension Vitamin D3. Pampabakod sa Action Firing Line. Ang balitang ito.
Si Tata Idilina. Oy, ga-monitor subong ara bukalayo naman si imo man ara ka na mas pampanggaman. Maayo lagaw-lagaw mo da tata ba? Halong na perti ba? Thank you gid sa pag monitor, no? Si Caitlin Nang, oy si Idol. Sino namin niya si Idol? Si Puerto. Idol mo si Puerto gali Caitlin Nang. Si Katilini Nang. Si Tongboran Tuario, si Lolong Action Bray. Amo na ang pinakadako nga buaya. Lihog lang Great Joven Panes. Chay Biring. Nonoy kag Sam De Leon. Choy Noel. Kag Choy Pulion. Chay Potot Baltasar. Si Marlene Diaz Araman. Asis Pakulanang Mahinay. Andro Mangilan Villarosa. Si Sir Asis Liwat, good evening. Sumbray, watching from Pangasinan. Ba, kalayo ba? Merly Gonzaga, ang may allergy, Action Bray, bakunahan man. Gina-check na nila. Standby ka mo na kayong balita. Tadason, kwan ni RGS. Yun bilang ginareklamo. Subong nga nag-invest ka blau 1,000, mahimo 3,500. Laila Villa Araman, Roth Kuzawa, naga-monitor sa Japan. Si Bibs Tordesillas, good evening, Sumbray, ga-monitor kami ni sa Mars, transloading Maaw. Upod kay sa Rai Tricia, kag akon api, kag sa akon Mr. nga si Ronald Apo Grunay, no? Nga nagapa-uyok-uyok gid kapamati simo. Salamat. Bernadette Lacson, naga-monitor man. Sonia Agravante Holingay, good evening, Sumbray. Keep safe always kay sa tanan nga staff sa Action Radio. Salamat. Armando Saison Guevara Jr. Magandang gabi, sir. Brian, monitor na kami diri sa Quezon City. Vanessa again. Yes, Sumbray, ang first vaccine shot ko, it was nothing compared to the second one. Thank you, watching from Minnesota. Michael John Season. Good evening, Sumbray. Monitor always from Chato, Elias Paranaque. Great ko lang season, Palma family. Dira sa Purok Brotherhood, sumag, keep safe gid always, thank you. Romulo Hipti Lamag, good evening, Sumbray. Tricycle ko 5 years na wala Japon plaka. Ahay, kaluluoy mag-amuna, no? Paper Purse Liak Sumbray, ang salakyan may plaka na daan gin parehistro na dala na sa bayad sa LTO. Ang bag-o nga plaka kay islan almost 6 years hasta subong waay ang plaka, waay man ang kwarta. Good evening, Sir Brian Mariaco, no? Trixie Busio, the monitor man. Deng Li Hong, sakto, hindi hold up, nano klaseng hold up, pero ang patsyon niyang babae nga wala threat, dapat ang lalaki to iya patsyon kay may posibilidad nga mabato. Guillermo Ricaforte, monitors sa Barangay Bata. Okay. Si Linoids Anirulaj, Sir Brian, monitor live Isabela, thanks. Lihog Tamyaw Papa Arnold Haliorina, gaduty gid subong sa Barangay Hall sa Isabela, thanks. Wow, nakatutok sila, no? Sige. Namin ning dason nga isyu ho kay RGS Randy Lacuista or Laustica. Good evening, Sir Brian, monitor kami di sa DSB. Wow. May gabi ilang gali family Ribatado, Toreno, Laustica. Pasini siya ginuran di nga akon nga babado di kakwan sa ano. Kanugon ang kalikalihan hindi madayon da, no? Sige lang kay may ginahalungan kita, no? Ay, ang akon maninay si Tita or maninay Tita Maris kag maninoy Marco. Kumusta mo diha sa Dakbayan San Carlos? Paminaw mo dira radyo natin maninay, ha? 9 to 11 sa morning unya pagkahapon na pod. Sige. Balik. Vitamin D3 for longer. Sa Aksyon Radio,
Maupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:37. Action an, basi pwede ma-adjust ang cellphone. Meron na. Paki-distance gamay lang, ano? Evergreen, no? Herbal capsule. Okay, ara na. Okay, basi pwede pag iba distance gamay. Ana section din. Kuan ga kurog yapon sa akon ding nga linya, no? Good evening, Sumbray. Monitor lang kami kay Ria nga bata ko, happy birthday. Ara na, goods na. Okay na, no? Ara naman. Good evening, Sumbray. Monitor lang ko di, God bless ko, no? Silya Tris ni Halandoon from Tabugon, Kabankalan. Sige, salamat dira sa inyo, no? Action na Bray, lihog tamyaw kay tiya ko kag tiyo sa sitio Alibasaw, Barangay Pandanon, Family Bisario. Gapanamyaw si Sising Bisario ang inyo hinablo sa Bacolod. Sige. Nagaburot gidi sa akon, kalain sa akon nga dulunggan. Oo. Good evening, Sumbray. Monitor kami diri Barangay Nagasila Carlota, Mercy kag Boy Salmoren Estor kag Carlos de Los Santos. Salamat gid. May ginainom kaya nga D3 halin sa Amerika, wala tatak LE. Hindi na siya imported, piki na siya ay. Wala lang ko ideya. Basta may LE, gida mo na ginapangita naton life extension. Good evening, Nanda, kay Nono Mirabalias. Sige. Ang iban pakaronan ko sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon. Ano? Kay sa Action Eden, aton sini nga gawon sini matinyo. Action Firing Line. Inireklamo ini nga mismo ang Security and Exchange Commission sa SEC mismo makaksyon naglambot na to ining RGS nga ginareklamo sa pila ka mga nag-invest ng ila kwarta dira. Action Firing Line. Abi pamatian tang reklamo sa David Action Eden abuso mga kaksyon kay damo ni makabenepisyo sini nga mga utod naton. Action Eden, good evening. Action na Brygin paandaman sang Securities and Exchange Commission ang publiko angot man sa isa ka kompanya nga rehistrado gid man sila Action Bry sa SEC. Apang wala sang secondary license Action Bry. Agod baling secondary license ang purpose sina makapang-solicit sila, makakuha investment, bali allowed sila na. Kaya ang ila, subong Action Bry, primary lang nga lisensya mo. Ano nga lisensya ang una nila Action Eden? Ang lisensya, Action Bry, nagalimit gid lamang ang ila sini nga kompanya magabaligya, magapromote sang produkto nila Action Bry. Pero wala yan na saad upod sa ila sini nga primary license nga maka-recruit sila dira, makakuha sang investment, makasulisit, angot man sa ila sining nga kompanya. That's why nga nakot ang atensyon man sang sining SEC kag kadamo na sa mga palayag bala sang ila reklamo, naga-complaint dito man sa SEC office angot sang sini Action Bry nga kompanya. Okay, Action Eden, klarohon talang gida kay nga nga may primary kag may secondary nga license abi kon aya mo sina. Ang gusto talang iklarohon, like for example nagkuha ka permit abi sa city yang imo nga business diri kuan inang gapamaligya kay mga construction supply, na?
Pero way labot sa construction supply gabaligya kay mo yung bugas. So amo na ginatawag nga ang bugas mo na iya wala permit na nga ibaligya mo na construction supply na amo na nga ginreklamo ina for himplo lang na sa pinakasimple abi nga pagpaintindi sa aton nga mga auto action Eden. Yes, correct action Bray. Kung ano dapat ang nasaa dira, amo lang gina dapat action Bray ang ila sini nga sundon. Kay tinsunog kay Attorney Annabel Respal nga mong OIC sang SEC Bacolod, madamo gid action Bray sang mga tips, mga reklamo nga ginapadangat sa ila angot sa sining RGS World Marketing Corporation kundi kung grabe action ba sino ba lang hindi maganyap kay kung maghatag ka mag-invest kay sa kalibo after 45 days ma-35 na siya. Grabe no. Ang balik na action Bray. Sobra pati magambal ka 3.5 doble sa pilo ang porsyento nga ginansya mo sobra ka pa mas bangko yang nga 0.1% lang bangko gani. Correct action Bray. Grabe pinilo ang ila sini ginansya. Titungod kay SEC registered sila action Bray. May primary license sila sa SEC. Kag acknowledge sila sa SEC. Siyempre, ng due process man action Bray. Siyempre, pag padala sa SEC sang complaint, ginpatawag ang ini nga mga officers or officials abi sang kompanya kaya explain action Bray. Kung ano ini nga konsepto ng isa kalibo ga 35. Sa ila sunog kay Attorney Rispal sa ila nga pag explain bala action Bray bali ang isa kalibo exchange nila ang produkto nga worth 1,000 man. Ila man produkto action Bray kay mayara sila sang soap, mayara sang liniment, may mga frozen products magani action Bray May frozen product pa? May frozen bagid ko action Bray nga product sa bali Attorney Rispal. Okay. Ti amo ina ko no ti syempre pagbakal worth 1,000 pesos pagbalik sang mga produkto syempre may ara sang price nga para lang gid sa imo pero may retail price pero may ara man action Bray sang price bala nga inugbaligya mo sa mga konsumidor dira ka makabawi sang sang imo nga ginansya kahit yung habon ni action Bray tag 180 pesos. Kaya mahahamis ko na yung mga kutis mo. Ati mayo galing resultas na. Oo, ti amo action Bray. 3.95 lang. Ha? 3.95 ang akon to. Piyo lang na sir. Piyo to result ya. Oo, ti amo action Bray. That's why ko no nga naga 3.5 ang balik. Tungod sa ginansya. Pero dali lang action Eden na. Gusto tagin ni ipahat-pahaton mo. Bakal ko 1,000. Gaan ko items. Correct. So ang items nga ina ibaligya ko. So pag baligya ko dira na mahimo 3.5 amo na explanation nila. Tino ko lati magali. Negosyo man gali gin man tuod ni galing kiti pakapoy ka lang baligya dai ina kon may items. May items how? Ang iba amo na action Bray ang nakalambot pagid sa SEC no. Kaya ang iban may ara nakabaton man sang produkto, ang iban gin bal nga tigan-an talang ka kay gina-produce pa to. Mag-abot ti amo lang ang paghatag ko sa imo. Dalikiti sa amo action Bray marketing strategy nga ginatawag. Maghambal ang iban nido medyo hesitant pa nga ti dason lang ko kung ara ng produkto. Hindi dapat subong ka na gid kay kanugon pa sang oras. Nga laktan sa sining kwarta mo. Amo na action Bray kiti kitaya personally nakapamati man kita sa mga syempre dumuya ka man kisa bala mga friends mo mag-explain dira ti makapamati kagid. Grabe action Bray ang mga marketing strategies ang sining mga kompanya nga para mainganyo gid ba lang mga tawo action Bray. Ti mambal sila hindi niya scam kay may mga produkto man. Kaya ang iba niya wala gani produkto amo nang gina-rolling nga kwarta. O galing kiti hindi lang sa syudad sa Bacolod action Bray mo ining RGS World kundi pati sa province may ara man. Ati sa ngalan pa dan world na mo. RGS World Marketing. TV Patrol World man. Kompleto action Bray diri sa atong province-wide na nationwide ni Shabe. Kagda mo nagapalambot sa reklamo ng iban wala sang produkto, ang iban may produkto man. Ang the worst pagid action Bray, imbis nga gintigan sila ginpatina nila nga after 45 days ang 1,000 nila ma 3.5. Nagpuluti ang mata nila kay wala sang payout nga natabo. Amo na da action Bray, isa pagid sa gintalupangod man sa aton sining SEC kay ang payout wala gato pa. Why ginis sila nagkala
I'm sorry, Action Eden. Why sila nagkaladudla sa rice cam nga ato mo amo-amo lang na yapon pyramid ni Action Eden mo? Correct, Action Bri Networking. May ara naman, Action Bri nag-comment actually, nga nag-claim nga makuha nimong imo payout provided nga may 3 ka man ka ipasulod. Kaya may incentive, Action Bri mo. Ti sa dira, palangway ka mo na tingala? Galing kay Action Bri, lakat ng kwarta, rolling. Tanti, ang pag-explain lang ng example, ako, abe, kuhaon ta ka, kuhaan ko si Action Ann, kuhaan ko si Sir El Rey. May-invest man ka mo tag 1,000. Sa 1,000, may porsyento pag ikod Action Bri. Amo na ganyo ka? Oo. Kag kung ikaw nga sanga ko, may mapasulod ka man another 3. Ang 3 to nga mapasulod, Action Bri, may porsyento ka dira. Kag ako, nga pinakapuno, may porsyento man. Mapungko ka na lang. Oo, mapungko ka na lang, mahulat ka na lang nga mag-abot si mong imo, sini nga mga ginansya. Hulat ka na lang hantingon, di ka ni dakpon. Nga dakpon na. Kaya mo na realidad mo. Di na tayo ma-Action Eden, di na magtago-tago pa ni. Kay ikaw nakauna da, okay, 3 kami ni El Rey, ni Ann kag ako. Nagpang-victim, nagpang-invest kami sa iban pagid. So naghimo na siyam. Nagdugang. So ikaw nga leader da, pungko ka na lang. Waiting ka na lang sa mga percentage nga makuha nimo sa amon. Kami nag-amat-amat man kami pungko, Action Eden. Kaya may na-invite man kami mo. Kag kami ang sa dalom nang ga-work. Sa dalom lang ga-trabaho. Ikaw waiting ka na da. Kami dugay-dugay ni Ann ni Sir El Rey. Waiting man kami. Waiting for apprehension. Kag-riding in tandem, pila ka adlaw. Ay, hindi na yan malayo matago. Kaya nga, sa prangka nga istorya, panginto, gini ang obra nila mo. Prangka nga istorya. Diba, Action Bri? Abi ko nadula kada. Arat ko diga, pamati ko, kagaw na una ko. Pero, nabasa kong imo report, Action Eden, ang nagreklamo ding SEC malang mo kay nga, wais la sa secondary. Kaya kung may secondary lang ni sila nga permit, doon hindi naman guro mag-question ding Securities Exchange Commission di sa ila guro. Baalas lang diskarte nila. So diri na lang tayo sa SEC na lang. Anong gusto mo tabo sang SEC subong? Actually, Action Bri, nang under investigation, syempre, ang ininga kompanya, kag ganyo, gid kuntani, ni Attorney Respal, nga may ara, gid Action Bri, sang mangisog man, nga mag-prove sang ila, sini nga mga claims by filing affidavit, ipaagi sa insakto nga proseso, Action Bri. Kaya kung gusto nila nga madudla ang ininga kompanya, kung tanawon mo ya, administrative cases ni Action Bri sa ano mo, sa bahin sang SEC abe. Mas amo lang na limitado lang ng ila, pero damo kay na naga-comment nagalagas kid Action Bri nagalaot. Nga wala sila isang payout ang kwarta nila di inagadto. Kon why ka mo payout sa administrative case dito sa SEC na siya. Sa inyo naman daya pwede ka mo ka-file criminal charges naman niya kay why ka mo pinangbayran sang kwarta nyo. Na para at least may ideya sila, Action Eden, pangita na kamo na abogado kung gusto nyo na ma-stop ang kaangay sining sitwasyon, Action Eden. Correct, Action Bri. Galing kay mambal ba lang iban, siyempre pag post na isang balita, hindi mo man yung ma-please ang tanan, Action Bri, mo nga may insentihan ba lang balita. May iban nga mahambal nga, isus kadugay, ng isang muamo, nga mga modes sang scam nga nagapati, pakamugyapon, amo niya muna. Kapit sa patalim, kapit sa pataliman. Hindi mo man bala kisa mabasol, Action Bri, ang mga tao nga, kisa depende man mo sa mga explanatory man bala, sa marketing strategy nga ginatawag. Pero let us wait, Action Bri, buwas nga adlaw. Kaya actually, nakigangot kita sa YC, sang RGS, diri sa may syudad sang Bacolod. Kaya para makapatahag man sila kung tani sa ilang side. O galing, kaya tinagambal sila, nga ma-issue sila sang statement, buwas nga adlaw. Basta kung ako lang gidya pa basahon sa balita mo, Action Eden, ang ining taga RGS, gidman daw, hindi naton sila paghilabtan ni sila mo. Dili kita sa SEC lang gidya magtutok kung paano nilutason sa taga Securities and Exchange Commission ang kaangay sini nga mga hitabo sa ila, no? Kay kung nag-explain na man ni sa ila to, depende na kung paano ina batunon. But if naga-doing ano man lang ya, maayo man lang ining taga RGS, go ahead. Padayunan nyo na lang kung may maayo gid man ka mga intention sina ako ya saludo ko da pwede ko da ka invest sing comment. Pilang batunon ko na kaya ang 1,000 ko 3,500 mag sing comment. Pwede gid Action Bri. Ang SEC bala Action Bri amo nang hambal nila nga makaano sila
ang ma-issue kung tani sang secondary license is ang national na action buy. Amo na dapat. Kaya ti grabe ni nga mga, kumbaga, investment action buy, it's money na mo. Yes, involved money. Na balang ginatawag. Involved na ang money, hindi na lahog-lahog. That's why nga kinanglan talupang doon get action buy sang kining ahensya. Kung isipon gid gani, hindi na magpakapoy pa nagasik da mangita anong investigation kiti may complainant na. May ara na gid man sang may nagreklamo. Ti ano pa bing pangitaon tadi amo na sila nagasurvey kung tani nga ebidensya action eden. Yes, correct action right. Ita na wuntang laktan sang sining investigasyon man nga ginapatigayon sang SEC action right kay we know nga maagi gid initanan sa due process man. Sige. Dala lang ko ani asta action eden. Yes, kahit kung may right. magsabat gin man buwas, di pamatian ta sa ang sekyara. Okay naman si imo yan, no? Okay na to ya. Yes, okay naman action right. Ang taga-RGS na lang basi may masabat da. Basi may gusto dati kita bukas kita diri sa action radyo. Yes, correct action right. Okay? Okay sa. Good. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Sige, bisa na komantod may ganyo, ikaw Action Ilray, 1,000 mo 3,500. Sa sulod sang 45 dias, kung di ma-invest ko tistingan ko 5,000. Imagine mo na, mahimo, 20,000, 25,000, 45 days, hindi ka maglaway-laway sila, pungko, timo, Action Firing Line. Ina, kon mabalik sa imo. Ina, kon may mahatag sa imo, kon waay, kundi malaik. Action Firing Line. Pero gasalig kita ni sa ila, no? Gasalig kita ni sa ila, nga hatagan nila ni sang, tsansa ni kung anong reklamo sa nadiri, kay maluoy man tayo sa banaton nga mga utod. Kung wala na isang complainant, di way manita ni, okay malang niya. Di ka may reklamo, at aktuhan gid sang Securities and Exchange Commission, na? Last 8:54. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May gabi lang kay Ken Dokto, no? May gabi, Action Bray, ginapatamyaw ko lang si Nong Atan Natavio Bray sa Tangob. Salamat. Lilia Taton, scam na. Chris Vilma Reyes, good evening, Action Bray, watching live, East Homes 3, Barangay Stefania, God bless. Salamat, good. Carol Montoya, good evening, Action Bray, ginatamyaw ko si Shalane Duran sang Riverside Hospital. Tsaktong paglawag ko sa ngalan. Shaline or Shaline? Shaline? Okay, sige. Jonalyn Pablillo Suelto. Nag-monitor man sa Silay. God bless. God bless man dira si mo, sir. Si Karen Losabia Kiachon. Diyos ko. Pyramid scam gid. Gapangita tabang, oh. Si RGS. Pingi skin ni Nana. Ano na siya man? Christine Humampit, good evening, Subray, watching live, listening on air from Don Salvador Benedicto. God bless, stay safe. Mamista tadatane ito, ay madayon. Sige lang. Si Bambi Sirano, Defensor, may gabi, Subray, monitor lang kami di sa East Homes 3, Barangay Stefania, Defensor Family. God bless, Action Bray. Salamat. Palayo ang cellphone please kay sakit sa dulungan. Pati gali sila sa gali Action Ilray, no? Connect gali, no? Nora Villalon, Araman, Virgie Olpinda sa Celine Homes, naga-monitor. God bless madrasinyo. Alex Montesa, Sir Bray, paapas ko lang Familia Ramirez sang Barangay Granada, Alangilan, madamo gid nga salamat. Monitor lang ko anay, taas BP ko. Ay, nako pa kwan lang, plaster lang. Lilia Taton, mayo lang na da primero, mabuligan. Sige. Diba, relax ko na naya, ha? Sige.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. 8:59. This time check is brought to you by Gina-endorso naton sa inyo mag-action may TC, ang alkaline nga Maayong gabi lang kay Sir Dennis Richard Tibor Roma, naga-monitor sa aton nga pagpangalagad. Si Almer Parcon sang Cadiz City, salamat gid. Jeves or Heves Rosca Gamozo sa Timor-Leste, sa happy weekend at God bless. Maayong gabi dira sa imo, sir. Wala kita sang igo pang oras sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team, sa pagpangunan Action Rex Cantong, Station Manager sunod na magbanwa sa technical side, we have Action Nelmar Madera, Sir Ilray Dotilio sa aton sini nga IT expert, Action An Defensor sa News Center kag partner naton sa mga gabi sa aton sini nga pagpangalagad. Standby karon sa Action Night Patrola with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Maghilibati tabuas sa mamangyapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,